Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa buong adlaw nga dapat yung ibaluon, ang amon nga dulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. COVID-19 patient kasuhan bangod sa pagsulat sang sala nga address sa porma sa ginpasulatan sa iya. BAKLANAY sa mga bulak kag pagpanilo sa mga patso nagasugod na. PDEA agents, opisyal sa barangay kag media man, kasuhan bangod sang ginpeke nga buy-bust operation. Sa Himamaylan City, lalaki nga kabahin sa isa ka drug group, gintiro sa riding in tandem, patay. Kag live selling, isa sa mga nagauso nga negosyo karon nga may pandemic. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Tropical Storm Pepito ang nagadala sa karon sa pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa severe weather bulletin sa pag-asa, nagapadulong sa West Philippine Sea ang bagyo sa kada sigon nga 30 km per ora. May maximum sustained winds nga 85 km per ora kag pagmadlos nga tubtob 105 km per ora. Ini ang nagadala sa nga madamol nga pag-ulan kag mabasko nga hangin sa pila ka bahin sa Luzon kag Mindanao. Kasubong man mabalod nga kadagatan, si Pepito ang ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw. May isa pagid ka tropical depression nga yara sa gwa sang PAR, pero base sa forecast sa pag-asa, malayo na ini nga magsulod pa sa pungsod. Kadto naman kita sa banwa sa Calatrava para sa number 9. 22 tanan ka mga balay ang nagkalaguba bangod sa Buhawi. Naglabot sa 22 ka mga balay ang nagkalaguba sa balapyan sa Buhawi pasado alas 12 sang udto sa barangay binapasok sa banwa sa Calatrava kahapon. Sunod kay Zephyr Kailian, pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, 5 tanan ka mga balay ang totally destroyed, kag 17 naman ang mga partially damaged. Wala man sa may napatay o kung napilasan suno kay Kailian. Naglawig sang 15 minutos ang paglabay sa Buhawi sa Banwa. Wala man sa may gintala sa evacuation center bangod suno sa kay Kailian. Bangod ang mga pamilya nga nawad-an sang balay ang nagpaligad na lamang sang gabi sa ilang mga himata. Number 8, syudad sang San Carlos gin-restrict ang non-essential travel kasunod sa report nga local transmission sang virus sa lugar. Sa executive order nga gipapanaog ni Mayor Renato Bustillo na saad nga kung magpadayon ng local transmission, mahimo nga hindi masarangan sang local healthcare system ang pagtatap sa mga pasyente nga nagpositibo sa virus. Suno kay Bustillo, ang private kay government hospital ang nagpamalibad na sa pagbaton sa pasyente bangod sa pagdamo man sa COVID-19 positive patients. Gin-recommend sa incident management team ang pagpatuman sa border restrictions sa pila ka mga activities kasubong man ang pag-regulate sa pagwa-sulod sa mga residente para matap na ang paglaptas ng virus. Sa EO, ginahaylo ang mga pumuluyo nga magtener sa balay, magluwas na lamang sa mga frontliners, mga essential workers kasubong man sa pagbakal sa mga kinahanglanon kag emergency medical needs. Ginasuspend man ang pag-issue ng travel certificates para sa mga lugar sa gwa sa San Carlos. Ang mga non-residents sarang makasulod kung sila mag-deliver sang pagkaon, essential supplies kag services sa syudad. Ang pribado nga kumpanya nga may mga empleyado nga nagapuyo sa gwa sa San Carlos ang ginaabisuhan nga iga-house sila o kung mag-work from home na lamang. Agud malikawan ang pagwa sulod sa syudad. Magapaday naman ang health checkpoint sa entry kag exit sang syudad. Good news para sa aton nga number 7. 4 lang ka mga bago nga kaso sa COVID-19 na na-record sa syudad sa Bacolod sang kahapon. Ini ang base sa COVID-19 Regional Case Bulletin sa Department of Health.
Mayara naman sang 78 ka mga recovery sa Bacolod, kag duha ang napatay. Sa karon, mayara sang 539 active cases ang syudad. Sang Lunes, gipahayag ni National IATF Visayas Chief Implementer, retired Major General Mel Feliciano, nga handa na nga i-downgrade sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ ang Bacolod. Bangod tuman na ang pagdubo sa mga kaso sini nga bulan sa Oktubre, kung ikumparar sa nagligad nga bulan. Sa number 6, National Federation of Sugar Workers, kilusang magbubukid ng Pilipinas kag Bayan Negros ang nagpatigayon sa rally sa kilid sa provincial capital sa pagdumdum sang pangkalibutanon nga adlaw sang mga mangunguma. Ang sitwasyon karon sa Negros sunod sa ilabi na sa mga sakada wala sang pagbago kag naglala pagid bangod sang pandemic. Sunod sa padayon nga wala nahatagan sang atensyon sang gobyerno ang ilang nga kondisyon. Wala labot diri ilaman nga ginapanawagan ng hustisya karon nga yara na sa ikaduha nga tuig nga natabo nga massacre sa Sagay City kung sa diin siyam ka mga mangunguma ang nagkalamatay. Sa Oktubre 20, 2018, natabo ang pagpaniro sa mga mangunguma kag ang mga nagapanag-iya sang duta ang ginatudlo nila may paghimpon sa mga yara sa poder. 8 sa siyam, mga katapos ang NFSW. Ang mga nagakatabo nga pagpamatay sa karon ng ilaman nga ginapakamalaot, lakip na diri ang pagpatay sa human rights defender na si Zara Alvarez. Kag, sunod naman sa number 5, sa Himamaylan City, isa kang ginaligar katapos ang isa ka drug group kag number 7 sa drugs watch list ang Himamaylan PNP. Patay matapos gatiruon sa riding in tandem. Patay ang tricycle driver nga si Rolin Gutierrez matapos tiruon sa riding in tandem kahapon sang hapon sa Barangay 4 sa Himamaylan City. Ang biktima nga si Gutierrez ang top 7 sa drugs watch list ng Himamaylan PNP kag siyang ginaligar, miyembro man sang Bugalon Drug Group. Sunod sa Deputy Chief sa Himamaylan PNP nga si Police Lieutenant Alfred Mansoy, nagamaneho ang biktima sang iya tricycle kag siya ang may isa pa ka pasahero nga padulong kuntani sa merkado sang hinali na lang tiruhon si Gutierrez sa riding in tandem. Patay na siya sang nag-abot sa ospital bangod sang igo sa bala sa ulo kag sa tiyan. Wala naman masamara ng iya pasahero. Nakuha sa crime scene ang duha ka mga empty shells sa 45 caliber pistol. Posible may kaangtanan sa illegal nga droga sa pulis ang motibo sa pagpatay sa biktima. Ginahibalo pa sa karon sa PNP kung sino ang yara sa likod sa pagpatay sa kay Gutierrez. Kag sa number 4, 5 ka PIDEA agent, barangay official, kag isa ka media man sa Dumaguete City ang gincite sa korte nga indirect contempt bangod sa fake buy-bust operation sa syudad. Gindismiss ang korte ang kaso nga ginpasaka sa 5 ka mga ginaalegar drug suspect sa syudad sang Dumaguete. Ini matapos makita sa CCTV footage nga wala ini nagasanto sa ginahambal sa mga PIDEA agent sa matuod nga natabo nga buy-bust. Ang ginasiling nga buy-bust ang nagluntad Hunyo sini nga tuig sa Dumaguete City. Base sa court order, nakita sa ebidensya nga iligal ang pag-aresto sa 5 ka mga akusado. Sa pahayag sa mga arresting officers, sila ang palareho nga naaresto sa balay sa isa ka akusado pagi sa buy-bust operation. Pero base sa CCTV footage, ginapamatuod sini ang pahayag sa mga akusado nga sila ang gin-pick up sang PIDEA agent sa nagkalain-lain nga mga lugar kag sa nagkalain-lain nga oras kag sila ang ginalalang sa balay sang isa sa mga akusado. Ginmando man sang korte nga i-release ang mga akusado bangod sang illegal nga pag-aresto. Ipaidalom sa indirect contempt proceedings ang 5 ka mga PIDEA agent kag 2 ka witness nga isa ka barangay official kag media man. Ang mga agents amo sanday SI2 Nelson Machuelas, IO1 Mary Ann Carmelo, IO1 Jose Anthony Juanites, IO1 Cheryl May Villaver kag IO2 Rialin Pinpin. Sila ang pag-aimbestigaran man sa posible criminal kag administrative liabilities. Sunod naman sa number 3, ang temprano nga pagpabakal sa bulak bangod sa pagsirado sa mga patso para sa TIGKALALAG. Pati supply sa bulak apektado sang pandemic. Yaring report. Amat-amat na nga may mga nagapamakal sa bulak sa Bulacan sa likod sa base center sa Bacolod humalin sa Biyernes. Sunod sa manugbulak na si Angie,
Mas temprano pa nagapamakala ilang mga customer bangod sa pagsirado sa mga patio humalin Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Isang last year, mamang amo ni nga pizza, wala pa na may kabakal. Wala, nag-start na sila yung bakalya, 28 out of town. Oo, subong ya, amo pala ni nga pizza, sugod na. Kamusta ang presyo sa bulak, ma'am? Ang presyo, Ang presyo, ang taas-taas man. nagtaas-taas na. Oo, Ang panguha niyo mismo nagamat-amat na saka. no, gamat-amat. Ang isa kagamay nga basket sa bulak, tag 150 pesos. Ang dako-dako gawa, tag 300. Suno kay Carlos nga isa man sa mga manugbulak, mas malawig ang panahon sa baligyanay subong kung ikumpara sa nagligad nga tinuig, bangod naglain ang schedule sa pagbisita sa Minatay. Pero wala na sila nagrisgo nga mag-order sa madamo nga supply sa bulak kay hindi pa man mapaktan kung ano kadamo ang magapadulong sa mga patio. Kung sa tuanay, kada adlaw pwede makapadugang sang supply, karon isa ka bes sa kada semana na lang ang delivery sa bulak. Wala, kiti may nagpadamo ang order namon sa adlaw-adlaw mo lang gyapon kiti hindi man volume ang tao nga makabakal. Nakiti siyempre ang supply din sa aton hindi man pareho sang una. Kasi bang once a week mo lang ang dulong sa bulak Sa una yung saraw, Pwede kay kapadulong nga everyday. di ni ganigahalin ang bulak ta? Sibo pag bagyo pa. Isa once a week na lang delivery. Once a week kung kaya sa may sibo, di maka-double ang abot di sibo pag bagyo. Igasirada ng mga public ag private cemetery sa Bugos nga Pungsod humalin Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4 bilang mando sa National IATF para malikawan ang pagdagsa sang tawo sa patio para malikawan man ang paglatnanay sa COVID-19. Nagapaabot sila nga hindi mangintuman kamabakal ang bulak sining nga tuig, bangod ang iban, pagkaon ang prioridad sang sa bulak kay apektado man sang pandemic. Kag sa number 2, 8 ka adlaw antes magsugo ng pagsira sa mga patio sa Bacolod City, nagasako na ang pagpaninlo sa mga lulubngan. Ang sitwasyon sa Bacolod City Public Cemetery kag isa ka pribado nga sementeryo sa Sinina Report. Sa Bacolod Memorial Park, masako na ang pagpaninlo sa mga lulubngan gikan sa mga hilamon. Suno kay Milagros Negre nga isa sa mga nagapanilhig, mismo ang tagdumalahan sa Memorial Park ang nag-hire sa ila kag adlaw-adlaw naman gid sila nga nagapaninlo ugaling mas masako na sila karon ilabi na nga nagaamat-amat na ang pagbisita sang iban sa ila nga mga minatay. Ang panahon lamang subong nga masami may pagtupa sang ulan ang nagapauntat sang ila nga trabaho. Sa Oktubre 29 na abisuhan na sila nga magasira ang patio tubtob Nobyembre 4. Rason nga ginadalian man nila matapos ang ilang nga trabaho. Oo ka pa nindot na kami kay iban kung Domingo makadpa mo customer amo na napagkuha nila pagbutang sa ila bulak. Oo ka matamat kini kay ga ubra kami mapahuay kami kay Bacolod Public Cemetery naman naabtan sa Digicast Negros ang mga manugpinta kag mga manugpanilo nga nagahulat sang customer. May pipila naman nga naghatag na sang bulak sa ilang mga minatay. Suno kay Ricardo Repogio, ang caretaker padayon ng hilikoton sa sementeryo. Pero estrikto nga ginapatuman ng health protocol. Kung may ilubong, limitado ang kadamuon kag importante gid ang physical distancing. Subong bisan gani sa mga manugpaninlo kag sa temprano nga magduaw sa ilang nga mga minatay, ginapasiguro niya nga hindi tuman kadamo ang yara sa sulod. Sa subong gakalad to naga silindi kandila, gadala bulak, at the same time nagapanglimpyo sa tagsa kapansyon. Mga close 29, andun may gwardya, kag pagka-open sini by I think November 5. Sulod sila, manglimpyo tanan, pero limitado sa gyapon. Damlag pa ginmando ang pagsira sa mga patio sandig sa recommendation sa National Interagency Task Force. Kag, numero 1 sa mga balita sa bunga adlaw, nagapaandam ang Emergency Operation Center sa Bacolod matapos matukiban nga may isa ka COVID-19 positive. Nga nagbutang sa sala nga mga impormasyon sa iyang address kag telephone number sa mga pormas nga iyang ginpangsabat iniangot sa COVID-19. Suno sa EOC, pwede siya makasuhan. Yaring report. Sa kada establishmento kung opisina nga imusudlan, magluwa sa pagkuha sang temperature, may nagakuha man sang impormasyon. Pwede manual ang pagsulat, pwede man pinaagi sa QR code. Amo man ang mga persona nga ginapaidalom sa swab test, dili ginabase ang contact tracing.
Sang sinigid lamang na ayawan pangita ang contact tracers sa isa ka pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 matapos nga sala nga address ang iya nga ginsulat sa case investigation form o kung ang pormas nga ginasulatan sa mga persona nga nagapaswab. Suno kay Dr. Chris Orongon, ang Deputy for Medicals sa Bacolod Emergency Operations Center, Bacolod ang ginsulat nga address ang mga persona bisan taga Silay City siya. So sa isa ka report sa cluster sa contact tracing, doon nabudlayan kami mangita kung sa din ina ang confirmed case. Kay tigali, pag na-found out namon nga ang iya gali nga address, lain sa iya nga aktual nga ginaistaran. But tungod sa koordinasyon naton sa probinsya, no, sa province, kag sa syudad sini nga ginobrahan niya, aton man siya nalocate. Mayo na lamang kay natultulan ng iya nga ulubrahan kag dito no hibaluan nga na-confine siya sa ospital. Pero nakita taman siya, ara man na siya gali, na-admit siya sa Riverside Medical Center. But ano ganito ang ginubraya imbes nga sala nga address ang ginita Bali ang gibutan niya sa iya address kag sa lang telepono ang gibutan niya sa iya nga current address. Oo. So ang gibasihan nato pagpangita sa iya nga workplace. So maayo na lang kaya sa workplace niya na istoryata ang iya mga supervisor, istoryata mga upod niya sa ginobrahan niya kag dito na balaan nato kung sa diin siya. Tuyo karon sa City Legal Office nga pasakaan sa reklamo ang natungdan nga persona. Samtang kay nasang aga ginsapol man sang EOC ang mga restaurant owners sa Bacolod. Liwat sa nagaging pahanumdum sa mga guidelines sa mga kalan-an kag bilang pagpanghanda man kung ma-downgrade na ang community quarantine status ang Bacolod sa MGCQ. Kay bala mo sa subong sige sa GCQ, nag-open na kita, no? Gina-open na ng Bacolod City sa hindi na sa taga Bacolod but sa mga bisita naton. And we're expecting that by the end of this month, base ma-de-escalate kita sa MGCQ, so we're expecting more volumes of people coming in, especially going to our restaurants. Isa sa ginayo sa ila ang mga kuntani, makabutang sang separado nga mga basurahan para sa mga face mask ag face shield para hindi magsamo ang mga basura. Kag sa aton nga pampa-good vibes sa tunga karon sa nga pandemic, isa sa mga naususubong amo ang live selling o kunang pagbaligya sa produkto samtang ginalantaw live sa social media. Aton saksihan sa report ni Marcian Muico ang paghimakas sa mga live seller. Pati gusto nyo niya ang ato nga B. Ari siya oh. Ang brand niya is Nagatanyag sang iya baligya nga bag ang anay kapamilya employee nga si Ruby Ore o kung kilala man bilang si Queen Bee. Wala niya ini ginahimo sa mall o kung sa baligyaan, kundi iya ini ginahimo online. Duwa pa lang kasi mana nga naga-live selling si Queen Bee pero nangindako na ini nga bulig sa iya. Mahilig siya sa mga branded bags kag sadto nagabaligya na siya online pero bangod sang pagkadula sang iya nga trabaho, iya man gintilawan ang live selling. sling bag ni siya. Ang iyang unod. Laway ang kapital sa inoras nga pagtanyag sang kada bag. Magluwas sa pagbaligya, nakalilingaw man ang iya nga mga linya. Sang akon nga kalo, kit-anon gid ang B, ang bukol ni Queen B. Hello, B! It's a B beautiful night! Gani may mga nagabantay na sa kada live niya. Actually, sa first live ko, that was 2 weeks ago. B to siya, Biyernes to siya nag-start. So, daw B man siya, ginbaton siya, kay nakalabot ko to lapit-lapit, mga 4K ang views ko. So, daw, tapos ang income, ang first night ko actually, isang pag-live ko, daw ka B, daw ka bongga, kay nakalabot ko to na yun sobra B, 20 mil nga nabaligya ako sa live selling ko. Dako gid suno kay Ore ang bulig sa iya nga pag live selling, ilabi na nga may ara pa siya sang iloy kag mga himata nga ginabuligan. Paagi sa live selling nagbag-o man ang kabuhi sang anay full-time mommy nga si Maricel Pedroza. Karon siya ang isa naman ka mommy/online seller. Kuwait ito ha, sa makakamay neto. 2016 pa sang nagsugod sa live selling si Maricel nga mas kilala naman bilang Mamsel online. Nagsugod siya sa pagbaligya sang accessories online pero karon pati mga furniture kag mga appliances ang iya ginatanyag. Kalingawan malang para sadto sa iyang live selling pero sang iya nakita nga mahimo gali ini nga mangin source of income, iya na nga gin career ang live selling. Medium to medium, small to medium, kasya siya. Ganda ng kulay. Dako gid nga bulig sa akon bilang breadwinner sang family kag diri man sa live selling ko nag-start ang amon nga charity nga Mamsel Angel Support Group kag damo na buligan nga mga less fortunate people kag natandog nga kabuhi.
Plano ni Ma'am Sel nga makabaligya na gid sa rason sa iya mismo nga store. Si Ma'am Sel kag Queen B ang pila lang sa mga ginakabig nga live sellers online. Nakapangita sila sang diskarte kung paano maka-income bisan may pandemic kag sa pagkahuyog sang kadaman sa social media. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Kagabuyan itong nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, subong adlaw. Sa panahon karon dapat may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat ang mga impormasyon patas kag eksakto. Padaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tugtugwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.